Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulong ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mapatian nyo na kami live sa 91.1 FMR Bacolod Station. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Isa ka pribado nga kumpanya nagatuyo nga magpatukod siyang 300 megawatts nga liquefied natural gas plant sa San Carlos City. 71 ka football teams nagsabuwa sa football festival. 3 patay matapos malumos sa baybayon sa Kayungon sa Negros Oriental. 14 ka mga eskwelahan nga ginagamit bilang isolation facility igabalik na sa DepEd. Kag sa good vibes, barato nga mga pagkaon sa tungasang kamahal sang tanan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, uno ka mga teams sa gikan sa nagkalain-lain nga probinsya ang nagsambuwa sa football festival. Matapos ang halos duhaman ka tuig balik sa football field ang mga players ang 71 ka mga football teams nga nagcompete para sa nahauna nga Orange Football Festival sa Owisca Park and Training Center sa Bago City. Ang mga teams ang gikan sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental, probinsya sa Negros Oriental, Iloilo, Antique, Aklan, kag Buruanga. Gani tuman nga kalipay ang nabatragan hindi lang sa mga players kundi pati man sang managing director sang HB Sports and Events nga si Joseph Hensaya nga makita ilabi ang mga kabataan nga nag-enjoy sa kompetisyon. Makaligad man sang duha ka tuig nga nadula ang mga kasubong nga hinampang. Kabahin sa mga category ang Men's Open, Boys 19 and Under, Women's Open, 45 above, kag Boys 15 and Under. Fully vaccinated ang mga players na patuman ng health protocol kag aprobado sang local government unit ang duha ka adlaw nga competition. Sa number 9, duha ka mga opisyales sa Bacolod Emergency Operations Center na tala na nga magbiya sa pwesto sa pagsugod sa local campaign period. Hindi naluyag papangunahan ni M ang Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center kung sino ang magatalo sa iyo pwesto antes pa man magsugod ang local campaign period sa Marso 25. Suno sa kay ang maigatalana na si Mayor Evelio Nardia nga magabulo sa iya kay Dr. Chris Sorongon nga Deputy for Medical Data and Analysis. Sanday ang kag Sorongon ang lunsay nagpapili bilang konsehal sa syudad sa idalom sang Grupo Progreso. Pero para kay ang nga anay city administrator nangindako nga challenge para sa iya ang mag-serve bilang volunteer sa EOC karon nga pandemic. Suno sa kay Attorney Revo Sorbito, acting Comelec Bacolod officer, nakasaad sa Comelec resolution nga ginakabig resigned sa pwesto ang tanan nga mga appointed government officials sa tion sa ilang pag-file sang certificate of candidacy. Ini sa tuyo man nga hindi nila magamit ang posisyon para sa kampanya. It was very challenging, but we learned quickly, and with proper coordination with the respective agencies, we were able to weather the storm. Sa number 8, ginkilala sa probinsya ang papel sa mga kababainhan kadungan sa National Women's Month celebration. Isa ka programa ang ginsagdag sa social hall sa provincial capital. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, dako ang papel sa kababainhan sa national building sa sosyedad kag bisan gani sa workforce sa probinsya. 58% sini mga babayi, kag mayoriya sa mga department kag division heads mga babayi. Sa patagman sa negosyo o kung sa panghimanwa sa gobyerno, dako ang nalabot sang kababainhan. Pero sunod sa gobernador, hindi man lubos nga nadula ang epekto sang cultural expectation nga nagaapekto sa gihapon sa ginalauman nga equality nga ginatuyo nga malambot. Pero pahanumdum niya sa mga kababainhan sang Kapitolyo Probinsyal, sila nagaserbe nga inspirasyon sa kadam yara man sa programa sa board members Rita Gatuslao kag Ryan Gamboa. Ginhatagan sang token kag bulak ang mga kababainhan sa paghatag sa ila sang importansya. Sa number 7, mangin prioridad sa probinsya sa National Vaccination Day sa Marso 10-12 ang mga senior citizens.
Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, ilabi na nga dako pa ang populasyon sa mga senior citizen nga wala mabakunahan. Sa Marso 2, nga dato sa Regional Vaccination Operation Center, DOH Western Visayas, 229,162 gina-target nga mabakunahan. 54.19% pa lang sa ila ukon 124,178 ka senior citizen ang fully vaccinated sunod sa kay Lacson. Nagsapol sa iyang team gikan sa World Health Organization kung saan gintalakay nila ang technical support nga igahatag sa probinsya para mapadasig pagid ang COVID vaccination sa priority group A2 o kung mga senior citizen. Ang team gikan sa WHO ang nagatuyo nga makabulig sa probinsya para madihon ang nagakaigo nga strategies sa pagbakuna sa mga senior citizen. I think there's plan, no, because especially here in Negros Occidental, kadako pa sang number of senior citizen that have not been vaccinated, no? So amo nang target nato. We had a meeting with WHO and gina-push gid nila, no, ang unahon gid nato ng ang senior citizen. Sa number 6, foreign national nga nagkastigo sang iya misis nga Pinay ang gindako. Gindako paagi sa warrant of arrest ng kahapon ang American national sa iya sini ginatiniran nga balay sa banwas ng Dawin sa Negros Oriental. Kaso nga paglapas sa Violence Against the Women and Children Act o kuna VAUC ang ginaserbe sa American national. Sunod sa PNP, ang suspect ang ginreklamo sa iya misis nga Pinay bangod sa ginaalegar pagpangastigo sini. Detained karon sa Dawin PNP ang foreigner. Sa number 5, pagpahugot sa monitoring kag mga inspeksyon sa puerto ang ginahingyo sa karon sa PNP sa Negros Occidental. Gininyo sa Negros Occidental Police Provincial Office ang pagpabakod sa monitoring kag inspection sa tanan nga mga puerto sa Negros Occidental kasunod sang milyon ka pesos nga balor sa illegal nga droga nga nagkala-recover sa otoridad gikan sa Guasang Negros. Pinakaulihi ang mga pagka-recover sa PDEA sa Biyernes sang 34 milyones pesos nga balor sang shabu sa lalaki nga nagbiyahe gikan Cebu kag nagdungka sa Escalante City. Sunod sa kay Lieutenant Abigail Donasco, PIO sa NOCPO, nag-coordinate na si NOCPO Director Colonel Leo Pamitan sa Philippine Coast Guard kag Maritime Police agud manikawan ang pagsulod sa mga kontrabando sa probinsya. Isa sa ginatan-aw sang NOCPO nga pwede mahimo ang mga pagpatigayon sang intensive paneling. Damlag pa, ginpahayag man sang Coast Guard nga ila ginapabaskog ang monitoring kag security measures sa mga puerto. Sa Enero, 10 bilyones pesos kabalor sang shabu ang na-recover sa syudad sang San Carlos nga ginapatihan gikan sa Guasang probinsya. Sang amuman nga bulan, na-intercept sa Bradco Port ang salakyan nga nagaunod sang masobra 20 milyones pesos nga illegal nga droga. Sa number 4, 3 patay matapos nga malumos sa baybayon sa ayungon sa Negros Oriental. Patay ang mag-asawa kag ila sini hinablos matapos malumos sa baybayon sang ayungon Negros Oriental. Bangod man sang makusog nga pagabubo sang ulan sang weekend. Sunod sa Municipal DRRMO, nagapangisda Sabado sang gabi ang 3 sang magbubo ang makusog nga ulan kag ang pagkusog sang balod nagresulta sa ila pagkalumos. Domingo sang aga nasapwan ang bangkay sang misis nga si Michelle Pervante. Kahapon naman nasapwan ang iyang mister nga si Ben Mar. Kagainis ang aga lang nasapwan ang bangkay sang ila hinablos nga si Ruji. Ang mabaskog nga pag-ulan sa Negros Oriental ang dalaman sang low pressure area nga yara pa sa gihapon sa karon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Sa number 3, hindi dapat pagkalipatan ang pagpangapin sa kaugalingon. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kung napaidalom gidman sa Alert Level 1 ang Negros Occidental o kung sa mas halog nga mga restriction. Sunod sa kay Lacson, sa karon nga sa Alert Level 2 pa lang gani ang probinsya, hindi malikawan nga ang mga panggawi sa mga pumuluyo nagkambyo na. Liwat nga ginapahanumdum ni Lacson nga sa gihapon, yara pa ang virus kag dapat sa tanan nga tion maghalong. Samtang sa March 7 nga datos sa Provincial Incident Management Team, 5 ang new COVID-19 cases sa probinsya kag 95 naman ang active cases. Duha naman ang report nga COVID-related deaths sa amo nga adlaw. In spite ng alert level 2 you can see that many people have really gone out already, and
We just have to remind them. No? We just have to remind them that the pandemic is still there and that we continue to protect ourselves. No? So if the call is really for alert level 1, then so be it. No? But the protection, individual protection remains. Sa number 2, Katorse ka mga eskwelahan nga ginhimo bilang isolation kag quarantine facility sang Bacolod ang pwede naliwat nga magamit sa Department of Education. Sa 24 ka mga isolation kag quarantine facility sa Bacolod, 14 diri mga pampubliko nga eskwelahan nga ginpagamit sa Department of Education sa nagsaka ang COVID-19 cases. Sa karon may duha na lang ka mga eskwelahan, ang Luisa Medela Elementary School kag ETCS4 ang temporary nga ginagamit sang Emergency Operations Center. Suno kay M. Ang, Executive Director ng EOC, nalimpyuhan kag napangkaayo na ang mga eskwelahan nga gingamit sa isolation kag quarantine kag handa na ini i-turn over sa DepEd. May stand tanan ka mga eskwelahan ang ginapaabot makasugod balik sa limited face-to-face classes sa Bacolod sa masunod nga binulan. May 45 ka mga public schools ang natalana gamiton sa Commission on Elections bilang polling centers sa Mayo. Ang nabilin sa aton, actually duwa, no, pero may patapos naman na ang sa model. Okay. Ang ETCS4, which will not be used by COMELEC. So mapiliin lang na subong for now ang ETCS4. The rest, ibang tiluan na naging remove na ang mga divider, may ibang pang wala pa natapos. Tear up na natanan, pangwa ng mga gamit. And we are also preparing to open our Progreso Isolation Facility, Quarantine Facility. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginatunan sa karon sa isa ka pribado nga kompanya ang pagpatukod sang 300 megawatts nga liquefied natural gas kay gapatukod sa San Carlos City. Inibilang ang complement sa mga nagadamo na sa karon nga solar power farms sa Negros Occidental. Yaring report. Ginatulaan sa karon sa San Miguel Corporation ang pagpatukod sang 18.5 billion pesos nga LNG o kun liquefied natural gas power plant sa San Carlos City nga maka-generate sang 300 megawatts nga power supply. Inigin pahayag ni Negros Occidental Consultant on Economic Affairs Albi Benitez. Iniginalantaw nila nga sabat sa problema nga kun mang-independent ang Negros sa solar power, ano na lang ang matabo kung hindi magbutlak ang adlaw. We have enough solar farms, no, that's been sprouting all over the province. Ang problema lang sa solar farm is the base load. Kaya kung wala adlaw, ano matabo sa mga solar farm? So kinahanglan natin sa base load para maka-provide some constant of supply of power. Gani kinahanglan ang base load para constant o kung may mga pabilin nga supply sa kuryente bisan pa hindi magbutlak ang adlaw. Sunod sa kay Benitez, kung matigayon ini, ang Negros Occidental ang mangin una nga probinsya nga completely dependent sa renewable energy sa Pilipinas. Once that is established, no, we will have sufficient power in Negros and we will be completely renewable. Timeline. So, although LNG is not, daw gahalin na siya sa natural gas, Yes. no? It could now make us the first province that is completely dependent on renewable energy. Isa pa lamang ini ka proposal kag ginatun-an pa kag posible pagasuguran sa madason nga tuig. Ina ginalantaw nga sabat para maging estable ang power supply sa probinsya. Sunod sa kay Benitez, ang Negros ang isa man sa karon sa mga ginalantaw sa Department of Energy nga mga probinsya nga posible pahamtangan sa nuclear power plant. Ang iban nga mga probinsya amo ang Cagayan kag Palawan. Sa Good Vibes, sa tunga sang kamahal sang tanan, ilabi na ang produkto petrolyo, may mga pagkaon nga mabakal sa mas barato nga presyo sa gwa sang Kapitolyo. Isa na diri ang diwal nga mabakal sa 250 pesos ang kilo. May report si Romeo Subaldo. Nakakaon na sang diwal ang tanan.
Kung may wala pa, saan nyo na makabakal sa barato nga presyo? Nakaibalo ka mo bala nga sagwa lang sa Kapitolyo, may ginabaligya man nga diwal gikan sa Valladolid sa kadiwa ni Ani at Kita. Mayara sang tag 250 pesos ang kilo. Magagmay pero sa isa ka kilo, mga 15 na kabilog. Ang medium, 300 pesos ang kilo, kag ang large nga daw, palad sang tao kadako, 400 pesos ang kilo. Sunod sa nagabaligya nga si Mary and Tommy, direkta nila ini nga ginabakal sa mga manugsalom kag ginabaligya diri. Galing po naman sa manang salon, isa lang niya siya sa presyo. Galing din small, medium, large naman para damo maka-avail. Gani sa makitaan, sang sini nga pamilya, nagingagaw bakal kay mas barato. Tulad niya rin nga, mahal. Sir, ma'am kay damo na nalagyan mo mo. Tikapoy na sila biguro baligya. Tapi tapos lakyan ka. Oo, ma'am. Kag, may libre pa nga demo kung paano ini tinluan. Ang sa sulod naman, ma'am, may tataga may gamay, ma'am. Amo na sa ma'am, kundi amo na siya. Paon mo na di, ma'am, oh. Paon nyo na, ma'am. Ayon, Drio, ma-start ka mo. Mabuka na siya, ma'am. Nan. Hindi buka na sa ma'am. Amo na siya, ma'am, oh. Pabriyo nyo ni ma'am ang likot. Ara na dangig ko, ma'am. Paon. Isalod nyo sa ma'am sa gripo, ma'am kay Dasik. Sa limpiwan ko naka. Running water. Oo, running water na. Amo na siya, ma'am, padi nakwa na sa. Dayon may kwaong kamo na di ma'am sa kilid, ma'am, mo nga unto-unto. Ya bala, ma'am. Hari sa ma'am, oh, nan. Amo na yung unto-unto. Both side. Dali ka nung buntong na sa baw, no? Sige, ano, masasir ka ito maluto. Sa sir may sabaw, masagyapon. Dahil may kwaong kamo na di ma'am, mo kay daw galang sanisa. Amo na siya. Amo na sa. Kalabanan sa mga ginabaligya din mga produkto sa Region 11, ilabi na sa Davao, may mga durian, pomelo, saging, luya, pinya, mangustin, bugas kag madamo pa. Sunod sa mga mangunguma, gikan sa Davao, kung ano ang presyo sang sini nga mga produkto sa merkado sang Davao, amo man ang presyo sa gwa sang Kapitolyo. Inibangod ng Department of Agriculture, amo ang nag-sponsor sa ilang pagpakadto sa Bacolod. Same prices in Davao. So you don't have to pay for the shipment na kayo na bahala No, kasi the Department of Agriculture sponsored the farmers. Para ma-direct to the Direct to the market na affordable, cheap, quality products. Ang durian, 80 pesos ang kilo. Ang mangustin, 120 pesos ang kilo. Kag ang lakatan, 50 pesos kada kilo. Nagsugod sila sang kahapon, Lunes nga adlaw, kag tubtub lamang sa Huwebes, Marso 10, kung may bilin pa nga stocks. Barpagkat ito ginakadamo kung isang tao ito ginagabakal kaya mas barato kaysa kuno sa merkado mga baklon. Kag especially Ming, ang durian na iya, syempre kilalagi na iya ang Davao sa durian. May arimata na di pro na igli kuno ang Davao. Kag namin ba yung presyo sang durian sa market sa Davao o man ang price sa binigyan sa Kapitolyo? So mas nakabarato din. Best buy. Kag namin nakabalita sa Subong Adlaw, kakamahal sa gasolina. Kagamit itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.